Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:01. This time check is brought to you by ACM. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Maulanon nga morning sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Karon nga adlaw, ari na kita sa Miyerkules nga presentation. Agosto 5, tuig 2020. Aksyon Hotline. Halong kamo sa mga kaaksyon naton diri sa palibot sa nga probinsya sa Negros Occidental, amo man sa sudad sa Bacolod, maulanon ang aton sining tiempo, ang aton sining panahon, delikado sa mga naga-travel, kapin pagid ko ng imo service o means of transportation, ang ginagamit mo single nga motorsiklo. Aksyon Hotline. Pailabot nga madanlog ang dalanon, delikado pa no para sa mga kaaksyon naton nga masakit, mabasa ka sa ulan, baw ka delikado sa karon nga panahon. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa aton nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:15. Karon nga aga, anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Aksyon Hotline. Ang aton nanay pagpanamyaw sa tanan nga magka-aksyon tang nga nagamonitor sa mga nagasunod na sa ila sining mga transistor radio, mga monitor sa salakyan, din ka man nga bahin sang Negros, kag diri sa Bacolod, bisan sa Panay, Iloilo, dira nga probinsya, kag syudad, may mga porsyon pa nga diri nga monitor sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa inyo. Aksyon Hotline. Sa mga tagpalamati, naman nga nagamonitor pagi sa Facebook Live, good day, din ka man nga bahin sang kalibutan, ano man nga oras sa inyo ginamtangan sa mga OFW naton nga mailonggo, kag nagatrabaho sa guwasang pungsod, kumusta kamo? Halong kay yara gihapon ang pamahog kag epekto sang COVID-19. Aksyon Hotline. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa Miyerkules nga presentation. Aksyon Hotline.
2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Unahon ko ni sa mga nagapamangkot parte sa digital distribution sang Social Amelioration Program para sa mga na-left out o kung adtong mga nabilin bala nga sang primero wala madala sa distribution sang first and second tranche. If you remember, kundi may schedule, nagligad, nga kung tani pati gayon nun tong distribution, ngay nang may schedule man ang DSWD, nga idaho sa mga nagkapasar kagyara sa listahan na bilang mga beneficiaryo na left out, na bilin, naway malakip sa listahan. Hotline. Ang good news kay maumpisa na sa distribution paagi sa digital nga system. Now, i-check na nagkaroon, dugay-dugay sa tagapamuno sang DSSD para lubos ta ini nga mahangpan paano ini anong himuon sa mga beneficiaryo nga tub-tub karon nagahulat na nga babaton Manila ang ayuda pinansyal gikan sa gobyerno nasyonal. Hotline. Update man kita dugay-dugay sa mga lugar nga gin-lockdown diri sa syudad sa Bacolod halos kada adlaw. Mayara sa pila ka mga lugar nga nagadugang sa listahan ang nga gina-sealed off. Meaning ini nga mga puluyan, ini nga mga kalye hindi masudlan bangod kay puwerte ang paghugot ang ginahimo sang tagsa ka mga barangay kag syudad nga kon mahimo lamang nga ini mga residente nga apektado may nagpositibo sa ila komunidad, hindi na maghalapak kalagaw kag hindi na halakagwa sa ila puluyan. Tikon tani kooperahan ta ini because at the end of the day, ginaamat-amat kita sang COVID-19. Ang aton kakulba wala untat. Subong bisan nga magsakay ka sa jeepney, ginakulbaan ka kay basi ang nagpanaog nga ginbuslan mo. Basi positibo. Kag isa pagid istoryan tani karon kay ang pagsuksok sang face shield panibag-o ni nga requirement sang Department of Transportation sa mga pasahero sa pampubliko nga mga transportasyon. Galing ti ining pagsuksok sang face shield, way niya madala sa operasyon karon sang Task Force Disiplina. Anong himuon sa mga driver ang ila sining responsibilidad nga kung way sa nagasuksok sa face shield bisan may face mask, hindi lang pagbasakyon dapat preparar ka mo ang face shield sa mga aksyon doors. Ang pinakanubo daw 50, pinakanubo na sa face shield. Way ka ganin og pliti, og bakal face shield pa. Kag mayara sang distribution sa abono nga ginimo ang Department of Agriculture, i-check na lang karon diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, pila bala ang nakabenepisyo. Ang mga mangungumamo ni sila ang dapat buligan ta subong. Agod nga hindi man sila matamaan, man sa tuod lang pating mga mangunguma apektado sa mga community quarantine naging patigayon, bisan ang ila sini nga padulong sa ila mga kung kaysa apektado o kag may kahadlok man nga maghala ka expose sa ila sini nga tagsa ka komunidad. Pila bala sa Negros diri kag nanong epekto sining maulanon nga tiyempo, may ara bala sang epekto ini sa mga mangungumata. Alas 8:08 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Feel free sa pagpadala sa inyong mensahe sa aton available nga chatroom. No ipadala dira ang inyong komento reaksyon sa aton talakayan karon nga aga. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang ni, ayon kong tiyempo niya kay damong nagapamangkot ang good news, ang digital distribution sa Social Amelioration Program or SAP magaumpisa na. Now, nanong ining system, kag nanong himuon sa mga beneficiaryo. Ulaton bala nila nga ma-inform sila pagi sa text or pagi sa anuman nga forma, no, sang information. Joining us this morning is the DSSD head of Bacolod City. We have Ma'am Pasiter on the line. Ma'am, kumusta ka? Good morning. Good morning, Sir Art. Good morning, man sa tanan nga nagapamati. Subong sa Aksyon Radio. Salamat gid sa time. Tell us, anong system sinikag
ano ang mga unahon, may mga listings na, ano ang sistema, sini magahulat lang bala ang mga beneficiaryo nga i-inform sila, nga ra nang ila balatunon pagi sa digital system? Okay. So, thank you, Sir Art, no? Kay gintagaan mo na ako sang tiyempo para mag-explicar sini. Kay ang aton payout magasugod-subong August 5, no? Until August 9. Until August 9. So, sa first day subong August 5, may ara kita kasi 18 barangays, no? Nga pagka-payoutan. Okay. Pag gintagaan ni namon kalista ang tanan nga mga barangays for today, gintagaan ang lista sa mga beneficiaryo nga magakuha katong sa diin sila nga outlet magakuha. Kung madumduman mo, may kin-identify ang aton nga financial service provider na tatlo ka payout center. Amo niyang M. Luelier, ang Cebuana Luelier, tag ang USSC o kung sa Western Union. Okay. Now, kada barangay may ara diri sa schedule na specify kung diin sila makadto. For example, sa Alangilan may ara kita nga 330 ka target beneficiaries kag magakuha ni sila sa Alangilan kag Granada nga M. Luelier. M. Luelier. Okay. So ang Alihis may ara kita nga 685 ka target beneficiaries kag magakuha man ni sila sa M. Luelier sa Alihis Circumferential kag Alihis Morsia Bacolod Grove, no? Okay. So duha ni ka outlet ang ila pwede makuhaan. Now, kada outlet may ara ni sila nga quota tani nga 150 ka bilog nga beneficiaryo sa kada adlaw nga ma-serve. Pero subong ginatistingan namon na we're having our dry run or pilot abino kung pilagid ang ma-serve namon in 1 hour. So starting 8 o'clock, we will observe kung how many beneficiary ang pwede lang ma-serve sa isa ka outlet naton na payout center. So, yes, ma'am. Ang based on the pilot test naton, ma-estimate naton kung pila ka bilog ang aton ipadala kada oras daw mo ng system nga i-adapt namon per hour ang pagpadala namon sa mga beneficiaryo para hindi maginutok kay kung ma-observe nimo Sir Art ang location sang aton nga mga outlet centers kagamay lang gid na da. Correct. So magpangabay gani kami sa mga barangays kung pwede makabutang sila sang canopy sa sagwa para the waiting place ng aton mga beneficiaryo. Okay. Pero hindi gid ma-accommodate ang 150. So that's why ang strategy namon is mapadala kami 2020, no? Pero itesting namon anay subong 8 o'clock kung ma-accommodate ang 20 in an hour. In an hour, knowing nga ma-fill up ni sila sang form pa bago sila makakuha sang ilang nga grant. So, ang makuha nila nga grant subong, duha, no? 6,000 for the first tranche, 6,000 man for the second tranche. Now, tungod nga duha ka tranches, ang kuhaon nila, duha man naka-form ang ilang nga pilapan. That's why nagapangabay kami kahapon sa tagdumalahan sang M. Luelier nga kung pwede makapangay kami formas beforehand para dito pa lang sa barangay, sa waiting area natin sa barangay, mapilapan na ning form para pag-abot nila dito sa aton payout center, maklaim na lang sila kag magabutang sang ilang reference number. Ang reference number ang maghahatag sini ang DSWD. Okay. So, kada tranche, the first tranche may reference number, the second tranche may reference number man. Kag base kung matingala sila, may buhin o kung matigana, give sila 50 pesos para ibayad nila sa aton payout center. No, so kung duha ka trans ang ila kwaon, ma-prepare gid sila 100 pesos para sa ilang claim. Pero ma'am, sorry to butt in, no? Ining duha ka payout, pwede ni nila i-release one time. No? Meaning kung magkadto ka to, duha ka pormas ang pirmahan mo, bali ang 12,000, pwede mo makobra na siya na yon? Yes, so basta parehas lang ang payout center. Kami iban nga barangay diri na during the first tranche,
ang lingkwaan nila Lain. USSC. Okay. Lain, USSC, no? Like ang aton nga barangay Mandalagan, Pilisa, no, ang first branch nila is Bacolod Quezano branch nga Western Union, Bacolod Libertad branch, Bacolod Lopez East, Bacolod Plaza Mart for the first tranche sa Okay. Pilisa. Pero sa second tranche nila, sa Handumanan, Emluelier sila. Which is lain nga date, no? So, subong, Pilisa will be having the first tranche, August 5. Sa kuwaon nila sa USSC, sa buwas ang second tranche nila, nakuwaon nila sa Emluelier, Handumanan branch. I see. So, amo na So may ara gigali specific schedule kag specific nga area nga dira sila magkadto. Yes, sir. Pilihan lang ni nila, no, depende sa strategy sa aton kabrangayan kung sila ang ibutang nila sa Gaisano, sa Libertad, sa Lopez East, sa Plaza Mart, and so on and so forth. Okay. Pero may target ni diri ang aton na outlet like Bacolod Gaisano branch, may 160 silang outlet for August 5. Kaya I don't know kung come up nila ni in a day ang 160, no? Sa tanawon ta kung anong dalagan subong sang ilang payout. Bali, first ini ma'am nga natabo nga nag-digital system kita no. Last time mo ay kita experience nga mo ni. This is the first time Okay. Medyo masibod-sibod gawa ang proseso. Tungod nga ano sila makatuan sila sa barangay, dito sila magatipon, kaya dito dito ihatag ang ining mga forms para mapilapan dahil I see. nila. Sa dito probably dito man ihatag ang ating reference number or that's confidential, So, tanawon ta lang strategy naman sa reference number. So bali ang nagahimo sa system subong barangay na kag may personnel kamo didto nga man sina or DSWD. DSWD ang magaman sa kada barangay. Okay. Sino ang may schedule for today. May DSWD na magman dito. Kami yan sa DSSD, magabulig lang sa payout center. Ang Bacolod City, suliton ko lang, ang total nga beneficiaryo sa sining lift out, pila gani kabilog? 15,049. 15,049 total ina left out families, no? Kag inang 15,000 amo ni siya umpisa subong adlaw until August 9 ang target naton nga tapuson. Oo, pero siguro tanawon ta lang kung ma-accommodate tanan. Kung hindi, basta time siguro nga maistoryahanay naman ang aton financial service provider. Ma'am, dito sa may payout center, ang bahala na lang tuya ang management kung paano sila magpatigayon sang pag-implement sang health protocol or may police, may DSSD man nga mabantay to or barangay officials to maintain sang ila sining social distancing and all health protocols nga dapat sundon. Alas 8:18 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Ining payout subong at least timely ni siya kay tigkiliwi kita. Ma'am, sorry na nautod ang aton linya. What I am saying kay ina, siling ko ma'am dito sa may payout center, kundi personnel diya sang sinimag kompanya ang maman sina, nanuman to maintain sang health protocols dito kag hindi sila magdinaguso. May police man blang kag DSSD personnel, DSWD personnel nga maman dito sa mga payout center. Ay nagakautod si Ma'am Pasit. Aksyon Hotline. Basi nag-brown out ang linya. Alas 8:18 na. Good morning sa kay Mary Ann Grace Mahilom. Gamonitor siya sa Punta Pader, especially kay Agnes Mahilom. Salamat kidra, no? Ma'am, sorry, nagkakautod ang linya ta. Bali ma'am sorry gid siling ko sa mga payout center may mabantay gid nga personnel man o kon ang mag-maintain sang health protocol bali mga ining kwan na lang ang mga kompanya. Okay. So parang tayo yun ang proseso naton. Nag-request kami sa ato na Philippine National Police, no, to the DCO
na magbulig sa amon dito sa payout center. No, may araman kita nga tao dito nga i-posting. May araman ng barangay nga pabuligon dito kag may DSSD man. So facilitate nga mapasilitar naton ang tayuyon nga paghatagay dito sa payout center naton. Okay. And probably ang kwansang barangay, ang staff nila will just call upon the barangay kung ilan na turn for the next batch. So, siguro. Okay. Now, ang Negros, I understand do may araman separados lang ang distribution. Kaya may mga left out man ang Negros mo. Ang schedule, ma'am, hindi dungan? So, ang schedule, depende sa schedule sa atong StarPay, yung financial service provider natin. So, may ara man siguro nga gadungan, pero iba man dito gaman, iba man dito sa may Bacolod. Correct. So, ang expectation niyo, hopefully mag-amon kapin baga inulan, kabay pa ang target niyo nga kanamuon kadadlaw, kabay pa malabot, ina, ma'am. Kabay pa, no? Kay subong gaulan-ulan, kunapo nagaulan-ulan. So, kung i-maintain sa lang gid ang aton nga sistema, nga amat-amat bala pa kadto dito sa payout center ta. Okay. I think, makaano, kagang isa pa dito bala, Sir Art, na pangabay namon, na kung pwede, sa mga, especially sa mga rota, sang Enluelier or other outlets, nga daw delikado sa highway bala. Kung pwede, makabutang sila sang baral, kay basi delikado sa ating mga pumuluyo. Na, hindi ba na nagligan to sa distribution to may mga recorded ganing ginhold up sang naglaktod sa kampo? Na mga musina, no? So andaman gid nila ang kwarta nila kay medyo madako-dako ini. Gani. So ginahold up ka gani nga tag 200 lang unod sa bulsa mo kapin pag kumabalaan nila nga linibo iya. Correct, no? Kabalaan nila kung damo ka pilila, naamo na siya, left out na siya. Damo ka pilila. Correct. Siling nila, ato na to. Okay na to. Ato na sa ila na nga payout. Titigan gid, ibutang sa 60 nga lugar. Kung pwede, gali Sir Art, reminder sa iban ng mga PWD nga hindi kaya, sa mga senior citizen naton, kaya we are now under the MGCQ, no? Okay. Pwede pagwa ang aton ng mga 60 years old and above. So, gina-require lang naman sila authorization from their family nga ngalan ara sa ilang sakforman. Okay. And to bring the required documents like ang ilang copy of the sakform nila, tapos ilang ID, hindi na pag i-photocopy ang ID. Okay. I-present na lang sa aton payout center. Okay. So, good luck sa inyo and hopefully matigayon ini because everybody needs this financial assistance nga mabaton Manila kay kabudlay na kapigado nga daan sa mga tiyempo mo. Correct. Ako ini nga buligid para sa aton pumuluyo, Sir Art. Yes, ma'am. So, finally, siguro ng liwat nga reminder kag panugyan sa mga listening public kag especially sa mga beneficiary. By the way, may mga areas nga daan nga gin-lockdown mo po ng isa sa mga balantayan kung paano ni galing ara man ng barangay ma-determine sila, taga Purokwan kay di ka na yan nakagwa. Yeah, correct. Ang schedule natin for today is Alangitan, Alihis, Banago, Barangay 1, Barangay 10, Barangay 11, Barangay 12, Okay. Barangay 13, Barangay 14, 15, 16, 17, 18, 19, and Barangay 2, Barangay Tulisa, Barangay Handumanan, and part of Barangay Mandalakan. Okay. So, ina nga mga areas, mayara gid man sa mga puroks nga natumod o na-identify nga may mga positive cases. So, ang matabo sini sa ila, ma'am, may ulaton na lang nila o idulong ni siyang DSWD silang ang ila sini nga benepisyo? What do you mean? Ang mga beneficiaryo naton? Halimbawa nga sa lockdown area, kung ising una to yung system, sa may ara kita mga treasurers nga nagaguluwa nga may sakay sa bus o sa may barangay nag-create sila o nagbutang sa lugar to nga payout center kundi ginabitbit na to kag dalon sa beneficiaryo. This time paano ni kay gina-withdraw?
sa kuan sa mga kompanya. Tapuson tanay guro ang 14 days for those na na-lockdown. Oh. So ipaso Kaya hindi sila kagwa. gani man. So ang ila gali himuon sini kon tapos sa lockdown la dito na lang sila ma-claim sa sinaga tempo. No, sa mo sina Aksyon Art. Sige. On that note, ma'am, salamat gid sa time magilatag karon nga aga. Good luck sa inyo. Kumusta ang mga personnel tas DSSD? Okay man lang ka mo? Sa kaluoy kamal nga Ginoo, okay man kami. Although ang iban wala pa kaabot ang ilang result, ang damo naman nag-negative, DSWD nag-negative man. Bao. So, pero they will still remain on home quarantine for 14 days tungod sa aton protocol, no? Okay. So, ano kami subong, ang iban niya nga wala na swab, kag wala na health, na home quarantine, amo ni subong nga obra. Aha. Gani man. So anyway, good luck dira sa inyo. Ang hindi lang subong mga quarantine tayo ni mga badyaw nga sa silingko sige gyapon lumbayag nila ho. Ano man namon sila bala Action Art, ginasustentuhan kung sa aton pa. Ay, to. Supportahan namon sila, yes. We have talked with them, no, kay wala kita tibutangan pa as of the present sa ilan. We have been sustaining them for their food, no? That's why kung may isa kadlaw lang nga hindi namon sila mapadalaan, amo na galakat naman na sila sagwa. Pero kung we will give them their food, kaya mo nagapahimuyong sila. Ang problema namon gali subong sa mga badyaw, Sir Art, na ko na lang. Yes, ma'am. Ilakip na lang. Kaya because ang Region 7 is not willing to accept them. Kaya tani pa ulion sila mo. Ajus. So, ang aton nga ginhimo sang aton nga OCD, Office of Civil Defense, Okay. Region 6. Region 6, nag-amot na lang sa national na OCD. Pero special Trip, abi? intervention or trick ang ihatag sa ila. Oh, correct. So, we are awaiting for that Pastor Art. Aha. Mga suplado malo kung hindi matagan galing guluwa sila. Anyway, ma'am, salamat gid sa time. Good morning sa imo. Thank you and good morning sa tanan. Aksyon Hotline. Ang yara sa mga lugar nga may sealed off o kung gin-lockdown, sorry, hindi ka mo pwede anay kagwa, kung ato ng 14 days nga matapos, di ra nyo mabaton ang inyo benepisyo. Aksyon At least sigurado nga mabaton nyo na. No, kaya ara na mo, sugdan na subong adlaw ang digital distribution. Tingnan mga badyaw sa on the other hand, grabe yan mo. Subong grabe ang lagaway nila. Gasulay ganing sa ulan niya do. Dason ginatuktok niya pa kung tuktukon niya sa lakyan mo yan, siya sunduril, kapila naging tuktok sa lakyan niya. Tibag-ong na. Mamilit. Yan mo, tibadyaw siya. Dason do matyagan kung ginalibak niya ka na guro, kung ginabuyaya, kung di ka magatag mo. Kay tulok-tulokon niya ka masakit. Aksyon Hotline. Dason nagakiang-kiang pangiban, gano'n hindi kalakat, pero kung kita niya nga may pulis, dao ko na nga pituhan siya, dasig man, magdalagan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na. Iyado si Aksyon na ni Kiraw, birthday ni Subong. Sa Facebook, remind ko sa Facebook, siya birthday ni Aksyon na ni. Tuod ni, birthday niya guro tuod Subong na. Aksyon Hotline. Tingala ko kay ina nga duga kulukus mod siya, nga way kumatamyaw guro sa aga pagsakay ko bla. Aksyonan, tay kumusta? Ang birthday ta? Aksyon Hotline. Happy birthday sa akon amigo. Basi lain labla kung inisla niya ning sa Facebook yung birthday niya. Aksyon Hotline. Good morning man kay Ilma Losok Polidario. Diri sa Bacolod nga monitor ho pod sila ni Toto Chupoy, Pres Chupoy ato sa China, na? Sa Macau, China ga monitor. Aksyon Hotline. Ang latest kag masubo nga balita kundi luntad ang pagpambomba dito sa Beirut City, Lebanon. May ara na sang update subong do 78 kama individual ang mga nagkalamatay, no? Grabe ni nga pag luntad sang explosion. Ngati mga Lebanese dito na kibot, no? Bangod sa sining nagluntad nga insidente. May report nga duha ka mga domestic helper nga mga Filipino
ang nadalahig tunod duwa ang nagkaramatay according sa initial report. No? Gina-check ta sa DFA kung kabay patani nga hindi lang taga Negros ka Bacolod. No? Subo man yung klase sitwasyon man. Aksyon Hotline. Amo na ning ginatubang sa bilog nga kalibutan, mga lugar nga may arasang epekto ang COVID-19 man pililion lang ang mga lugar sa kagapungsuran sa bilog nga kalibutan nga wala maapektuhan isang COVID-19 tinagluntad pa ning insidente igin bumbahan tong lapit sa puerto lao sa puerto nila ko nga nagresulta sa kamatayon sa pila ka mga inosente nga mga sibilyan. Ano yung tinutuyo nila naman? Nga mamumba kay most of target mo yung mga tao man nga mga inosente. Ambot may epekto ni sa pangkalibutan kung negosyong pagambalan. May mga statement to ang presidente sa Amerika, ti willing silang magbulig, nagasimpatiya sila, pero ti kabalok naman, may kabuhi yan nagkaladula mo. Kay paring Basti Gerhin, good morning. Thank you for listening. Meron na Onofre Cloud. Morning man. Kag Chay Linda Soriano daw Erlinda Soriano. Gamonitor man siya. Ato siya sa Metro Manila. Dugangan talang ni karon dugay-dugay. Party update sa mga lockdown. Gisikap Joseph de los Santos doon lang alang signal niya. No, kag pila ka mas city officials ta nga gusto tatani i-update to isining mga ginaseld off mga purok nga mga puluyan sa palibot sang Metro Bacolod. Man kita mismo nagakabaton sang mga text o hindi ka ni sa messenger nga nagapebalo niya, sir, diri sa amon bala may mga yellow o police line naman gimbutang, ginseld off naman diho. Ang aton malang di kooperasyon no, kinanglanon ta. Hindi kay iti para subong, DOTR nagpanaog naman sang sa August 15, kinanglan may face shield ng mga nagasalakay sa kuano, sa mga jeepney, sa mga public utility jeepney, kag tanan nga means of transportation, mga nagasalakay bla, sa mga buses, kinanglan may face shield. Ini naman, bangod sa ni-requirement, titimbuok naman yung presyo sa mga face shield, bro. Postahan ta, no? Basta mo niya, damo naman online, dason lang presyo, gapalang lapaw, ma-requirement, takpon kayo mo kundi ka magsuksok. Ako yan nag-conforme kay ti part ini sa health protocol to ensure nga hindi ka matapikan sa COVID-19. Ang debate gani parti sa barrier sa motorsiklo, nagalabot sa aton sa probinsya, syudad na di. Damo ang nagalinalisay bangod sa barrier, ti okay man na regulation, we respect the government, especially the authorities, nga nagatuon sini ugaling kay dukong kaysa damong ga reklamo kay do ka piot na balag sa sitwasyon kag sa ila sining nga gina-eksperyensya. Karon nga daw ang balantayan taga balita mo ni. Talakayon sang SP ang amendment sa curfew diri sa Bacolod City. Sa regular session nila ay edono kon subong ni kon isa ini sang mga agenda nga nalakip no sa talakayon sang sangguniang panlunsod. Ang pamangkot na no ang magapangibabaw. Ang alas 8 sang gabi orang ginaproponer sa mga negosyante kung pwede alas 12 lang sang tuwang gabi. O kay para mabuhi man ang ibang nga negosyo, tini siya subject for deliberation ang amendment dira sa konseho. Buta nonin, may ara na sang latest nga meeting man nanganay sa mga negosyante. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us over the phone is Sir Frank Carbon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, ang ila Chief Executive Officer. Sir Frank, how are you? Good morning. Art man nga go ahead, sir. Salamat gid sa time. Siling ko maulanon nga morning so imo ting isa gina expect na ba si kontalakayon sa SP bla today sa sesyon nila ang amendments ng curfew. Nanong latest nga diskusyon sa inyong group, sir, kag may appeal ka mo sa SP? Ibalik ko dutay, no? Ang may letter appeal kami, gin-address naman kay Mayor B. Okay. Kay daw, I think that's Saturday or Sunday. Nag-presses ang iyang
intention nga mapadala siya sa SP proposal nga i-earlier ng curfew instead of 10 o'clock, which is subong na amo ng curfew ta subong, himuon 8 o'clock. Okay. Oo. Pero at that time, daw medyo alarm kami. Kaya mo kami kabalo kung anong rason. We don't have up-to-date or complete information on the health issues. Okay. Ang amo niya purely on the business or economic lang na side siyang nakita namon. Aha. So that's why nag-appeal kami kung pwede, maintain ka na lang. I-raise na lang kung amon nga last 12 pangayo nga una, no? Nga position paper, which i-take up supposed to be today. Siling namin, hindi na lang itong last 12, maintain na lang ito last 10. Okay. So compromise na lang kami instead of 8. Pero I think kahapon or Monday afternoon, nakasuglanon ko sa Vice Mayor Elcid. Plano kami, nanogid at ang rason nga ang siyudad daw luyag pag i-move to 8 o'clock instead of 10. Isling sa Vice Mayor pa, siya pa, amo ni sitwasyon pa subo. Ang Aton Hospital, halos na pulo na sa COVID patient. Because they're repairing sa area nga for COVID patient. Ang Aton quarantine facilities, sila halos puno na. In fact, nagayo na sila sa Manila o di na sa Cebu or sa probably sa Clark siguro nga unta tanay. Padala di siyang mga kuan. LSI sa FW, we don't have that space in the moto nga quarantine. Okay. And that's how our situation at this time. Sige mo, in short, ga-appeal ang aton Vice Mayor or ang siyudad nga let's control anay the local transmission, no? As quickly as possible or else ma-overwhelm ang aton nga facilities kag magsaylo na sa komunidad na problema. Kasi nga mo ng rason, we submit sa decision sa ang aton nga mayor kasi ang SP. We subscribe to the idea nga let's do everything nga mauntat ang local transmission kag ang pagpasunod man di sa mga RSI. So, yun naman, let's save lives anay rather than preserve jobs. Paramount anay saving lives than preserving jobs. So whatever your decision there karon sa SP, subscribe or we'll submit ourselves. Okay. So why man problema? No, kung in case man i-adjust into 8 o'clock, hopefully ay hindi na madayon. Pero kung amo na sir, kuan gimano, basi temporaryo malang ni, nga kabay pa mapaganaga ng cases, nga nagaluntad sa Bacolod. Pero in effect na nung ginalantaw nyo dre, nga sitwasyon nga idulot ini sa mga negosyante? If you lessen the business hour or earning hours of the business, you will lessen corresponding with the earning hours of the employees, no? Meaning, limit yung number of hours man. Siguro, na instead of 2 shifting ka, 1 in the morning, 1 in the afternoon, one shift ka na lang, then tunga-tungaon na lang ang oras. Mas lingko kabalagatan sa negosyante siya, dominate ka innovative, especially sumog, for instance. They will try to do something. Like everybody's doing now, no? Delivery, social media, advertisement, and everything. We will adapt. Kabalo ka man ang mga negosyante, hindi kabalo mo din mag-ibigay kung paano. Okay. Na hindi din mawala ibigta. We will adapt. In fact, we have already 3 measures na pangayo sa siyudad. Tingnan mo, number 1 is, kung pwede, task for work da anay abe para at least ang mga empleyado no nga wadan obra makalo do dalay-dalam do tay kwartalo pamilo sang tanan kot sang aton mga tanan repair sang dalan repair sang kunano da sa merkado no task for work since magdala kay discount ita semana tapos kung magdala go ang infrastructure project kung di dalan da repair sang merkado sugdan ta kung may panmandla. Okay. May kwarta magwa, no? So, namon din kung may kwarta galibot nila mo, kung hindi kinila pataguon na guro sa bangko, because kung ginasuma lagpayan na namon nga binta din. Mga things like that. So, we have already preparing ng sinasakuan. Okay. So why man problema, whatever the decision of the council, masubmit man niya kamo and then you will cooperate?
Yes, in fact, lingamon kung mo pag very stringent. Like, lingmobla, everybody should wear face shield. Then, let's wear face shield po. Basta bantayan lang. Okay, mga minggong lang sila. Ang face shield nga na halo siya daw shield lang, tag 250 bligyan. Correct. Insakto gina. So, napamatian ta kasi mo, batay mabantayan isang aton LGUs kag BTI, iwan na nadaan nila ang operasyon. Ang lain siya na, may hurding pa naman bisan ining mga ginagamit mo lang akwan. Kung pwede ka kabakal subong, on your own makahimo kabalas ang kaugalingon mo lang face shield. Siling ko base ang mga material sa galamito na i-hoard naman doon, itaguon bla. Parang hindi kaubra ang publiko. Ay, kabudlay, no? Art niya kulpa. Kita may nadakot ako, magaming nasala. Kaya kita... So, kaya gapil mga kami sa aton. Tungod siyang kimpo nga daw hindi maayo. Limit your greed, anay, no? Okay. Control your greed. Ang kadalo kung kaisa, hindi naman kung income ya, pinsaron ta with the expense sa mga tao, subong nga nagapigado, naging kagkabudlay sa sitwasyon, amo pa ng paminsaron, ta binuligay tan, ini mo tunto man ni si COVID, kay isa man ni sa mga epekto ang ginahalit sa aton, bla? Correct, yeah, tama. Damo nga epekto, Okay. Pero by the way, ang inyo biyahe, subong yung Sir Iloilo, sa mga fast craft naton, kumusta? Untat gidanay, sling ni Mayor Jerry, niya pa, ka mo anay, after 1 week or 2 weeks, like pari man ang sambal ni Vice Mayor Elsit, kaya parang siguro 1 week to 2 weeks, you will evaluate, no? Okay. Ang few hours. Ito mo kami nga kung anong sitwasyon. Alas 9:00, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Good morning kay Nings Villalobos, Danny Yap Sr. Good morning sa Patricia Holmes, no, kay Purok President Jolly Castillo. Kay Sir Jolly dira, no, Rofi Libran sa Kabankalan ka monitor man. Ara na Sir Frank. Si Justin Villa Esther Honsay, Erwin Gonzales, Romina Asibido Membela, Jana Pamplega Magallanes, Valencia Kenneth, morning. Ois kagawad Rombinis dira sa kwano, sa may hinubaan ka monitor man. Ang tanan nga nagasunod diri sa aton program, bangod nga upod ang taga-hinubaan, ang taga-hinubaan ka monitor ni kadadlaw pagi sa local FM station ni dada. Salamat kita. Mabatian kita all over hinubaan kag mga kaiping nga mga banwa kay nagatabid na ang ila local FM station to, no? Hook up diri sa Aksyon Radio Bacolod. So klaro ang aton pagsulod dira sa hinubaan and the rest nga mga area da, no? Salamat gid sa inyo pag monitor sa Aksyon Radio kay Arian Joaquin, Romulo Hipti Lamag, Salvador Castaneda, Magapit Aksonart, siling ni Jocelyn Song Comedia. Musta to bebot? Regards lang siya. Aksyon Hotline. Ang iba ni Bas hindi ko na malabutan, no? Si Nelny Realista. Okay. Thank you, good. Thank you sa mga nagapangagda kape. Sir Frank, sorry, ginautod linya ta. Go ahead, Art. Sige. No problem. Singko anyway, hulaton lang na ito ni ang latest update karon kung matalakay gi Manila and I presume nga ihatagan gini priority since nga the mayor has requested or had requested DSP to take action sa sininga sa isang lihok. Salamat gid Sir Frank sa imo sininga time karon nga. Art, thank you man sa timpo ginhatag mo man sa amon nga makalastorya kita sa hangin kanina na. Okay. Salamat. So again, stay well, good. Andam good. Thank you very much. Good morning, good morning. Aksyon Hotline. Alas 9:02 na. Oy, ang tiyempo tag daw ginahunos na lang. Daw ginahunos lang. Huwag gid kita tiyempo nga mag-discuss padugang sa mga topics ta. Pero si Sir Jan Chong, kung nagamonitor ka Sir Jan, basi karon sa udto na lang ng balita mo. Ingagawon talang nagkaroon sa udto kay may update nila sa Norte Negro sa itong ginreklamo lang nga grabing panimaho. Oy, may latest development siling ni Sir John. Aksyon Hotline.
ginpasiraduhan, finally mo na iya dapat aktuhan gilayon sa natungdan nga ahensya o departamento agod nga ang pumuluyo hindi man magsoprer o hindi magsuffer bla sa panimaho nyo da. Ay, may araya iban nga negosyo lang ginapaminsar. August 15 suliton ko lang, no, isalot ko lang ni kung mayara ka mo da sang pwede mausar nga mo on face shield kay kabay pa nga hindi mag-require ang DOTR nga kinalang standard amo gini. O may takos naman blaliwat. Nga hindi man magtamaan ng publiko, man kabalo ka kung way kabaklan sa material sa ginahimo-himo bla. Ano na ginagamit, Sir Elric? May idea kini na lang klaro na nga kuano, kadog nga kisil sa nga ginahimo face shield. Ginapang obra man lang nagani mo ang grupo da sang Eagle sa Bacolod kapang distribute sila gani. Ha? Gagasto na sila yung paragtag sa mga pumunuyo kag mga first responder nila o sa mga first responder kag sa mga frontliners. O, tiko mo nga gindeclare nga kinahanglan mayara naman suksok ka sa jeep, mayara ka face shield. Sa uli, basi tanan kita obligado mag-face shield, which is good para sa ginapatuman sang gobyerno nga health protocol. Pero kabay pa wala naman sang mga negosyante nga atribido kag mga negosyante nga mga kwanya makonsider naton nga naga-take advantage sa situation kag mas i-hoard blay tago naman sila na lang maubra kay baligya naman mahal. O ti anong choice mo karon kun way kagamiton da? Alangan ka masuksok helmet? O nga gasakay ka sa jeep do kasi kwawi man kinahanglan face shield ang imo gamiton. Grabe nga mga ginahimo ni COVID-19 sa ato, no? Ang mga relasyon sa pamilya, ginapaantad niya o kung ginaseparate niya, kay bisan, ano pa kamo ka hirupay sa mga utod kag pamilya mo, hindi ka dali-dali ka pauli because of the health protocol and regulation implemented by different places. O gusto mo magbisita sa ginikanan mo, hindi pwede. Kaya halin ka sa lugar nga hotspot o kung makonsider high risk. O, kung alin ka di sa Bacolod, manghod ko nagpuli das kawayan ng ligad sa amon barangay. Hambal sa pulisar, may health, kuhan ka na, alin ka gali sa area sa Villamonte nga may na-lockdown to, or alin ka di sa amon nga lugar, kinanglan may mga records kagid. O, tayan doon mo na. Kay tanan gusto man di mo, nga makahimo na sang safety measures, agud makalikaw sa padayon nga halit sang COVID-19. So, ang ginakinanglan diri is unity. Disiplin sa kaugalingon ta. Sunod kita sa health protocol sang gobyerno, kaya muna makasalbar sa aton. At the end of the day, kung hinali dalon ka sa ospital, magmasakit ka, hindi ka magmasakit ka matapikan ka sini. Di karon ko magdala sa imo sa ospital to, kung ikaw magasto, masaragan mo na yung pilaklibo ang balayran mo. Amo na mag-consideration, pero dapat ang gobyerno may pundo pa ta? Kay bulig sini kung magdugay pa ning problema sa pandemic nga ni. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw lang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon
Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time, alas 9:17. This time check is brought Sining ni Al is Will. Ya, good morning, Sir Art. Number 1, kung nga nagadamo ang naging positive diri sa Bacolod, bangod siling yaw tungod sa pagsakay sa utility jeep. May barrier tuod pero di kita nagyapon. Duhulay plete. Wala ka sanitize kay saka panaog ang pasahero. Pero okay lang. Tapos kung motor ka, full gear na, may mask, kag helmet, ang rider, kag back rider, need pa barrier. May nag-ubragan niya nga picture ya.
May barrier, gahulid ang mag-asawa. Oo. Dason, tuso man to ya kayong barrier nila, Sir Elre. May buho. Doon kinimo na kaladlawan, pero actually hindi ni naton mapaiway mo. Danan kita dapat kooperar ni. At the end of the day, kita gyapon mantos. Kung may positive sa balay niyo, ba opera palayo lang. Kapin pa may mga nagamasakit, may mga kabataan ka mga miyembro sa pamilya. Delikado eh. Hotline. Gakumod siya. Good morning dira no, sa inyo. Si Toto Digong kag paring John Mercurio, morning. Pari Alarcon Sagal Jr. Raymond, morning the same. Ang Negros, pinaka-latest na count, 535 cases na. Ang recorded, while ang Bacolod, nagdangat na 299 cases o confirmed cases. Hopefully, sining adlaw, kung may aragid man sang maguluwa nga may result, kabay pa, damo ang mag-negatibo. Why na tagaling time, dari sa aton nga pagpangalagad, thank you for joining, pero ang aton sinirekomendasyon kag gina panugyan gid sa inyo, pabakuron tayong immune system ta. Agud likaw sa mag-common illness kaganuman nga balatian, nga basi masalaan ka pa nga may COVID-19. Kinanglan Dr. Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila